Madamo sa mga katawan nga wala na kahibalo kung sino ang ila Dios nga ginapatian. Apang kita na ibalaan naton ang Dios nga aton ginasunod. Gani aton ini pakigambit sa ila. Ang pagtuon subong, semanal nga pag-usisa, pag-review, pagtuon sa atong nga leksyon sa eskwela sabatika. Ini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Isa ini ka Ilonggo o kung hiligaynon nga version sa aton nga pagtuon sa kada semana sa eskwela sabatika. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong masonson nga host sa sini nga programa ang Pagtuon Subong. Ari naman sa sini nga semana ang aton duwa ka mga bisita nga masunson permi na gid ninyo na batian diri nakita kag we are all blessed by their contributions mga kauturan. Ang ako nunay pakilala sa inyo si Sir Matt Legrea, isa siya sa aton mga estudyante diri nga nagakuha sa pagkapastor. Siya halin sa Kalinog, Iloilo. Ari siya di subong kay nag-eskwela siya sa aton nga department o kung sa School of Theology. Sir Matt, mayong adlaw. Mayong adlaw, Pastor. Mayong adlaw, Pastor Raf. No? Kagbayong adlaw sa aton mga kauturan nga nagaupod sa aton pagtuon. Kagkabay nga ang aton pagtuon subong nga adlaw magapadasig sa aton kag makakuha kita sa mga strategiya agon tumalabot ang mga daw hindi malabot. Yes, thank you, and that's correct. Ngayon kadua na kon nga pakilala sa inyo mga kauturan, permi naging ninyo na diri nato na nakita siya isa sa aton mga professors diri sa School of Theology, labi na gid sa Applied Ministry kag sa Mission Department sa aton School of Theology. Wala sang iban mga kauturan si Pastor Dr. Rafael Carado. Doc, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw man, Dok Tumado, kag Sir Matt, upod sa tanan nga padayon nga nagatuon sang aton leksyon kada semana. Kabay pa mag-enjoy naman kita sa sining ation. Yes, and that's correct. Mag-enjoy kita mga kauturan. Kay kadamo gid sang aton na preparar para sa inyo. Ari na kita sa lesson 10, Mission to the Unreached. Apang sa hindi pa, aton ko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation, yari kami nagapalapit sa imo Ginoo. Amon ginatugyan ini nga pagtuon, kabay pa, ngang balaan nga espiritu magadihon, sang tagsa-tagsa ka mga panghunaw na karon sa sinigid nga tiyon, sa ngalan ni Ginoong Hesus, nga amon manunubos. Amen. Amen. Akon gali pangabayon si Sir Matt sa pagbasa sa aton sadsaran nga teksto. Nga makita sa Binuhatan 17 versikulo 24. Okay, ang aton sadsaran nga teksto nagasiling ang Dios nga naghimo sang kalibutan kag sang tanan nga butang nga yara sa sini, sanglit siya Ginoo sang langit kag duta, wala nagapuyo sa mga templo nga ginhimo sang tawo. Amen. And that's correct mga kauturan. Ari na kita sa leksyon 10, Mission to the Unreached. Ang aton misyon sa mga wala pa nalambot. Ang aton nga leksyon na sentro mga kauturan sa eksperyensya ni Pablo isang dito siya sa siyudad sang Athens. Mga kauturan, amo ni siya aton tunan kung ano ang iyang mga strategies, ano iya ginhimo, nga ang nalabot siya, ini mga katawan nga wala nagapati sang Diyos. Kag ginatawag sila sa English, unreached.
sa aton pa wala pa sila malabot. Yes. Sir Matt, ano pagid ang aton nga naimo na diparahan nga we will be learning this week? Gina-remind kita pastor diri sa aton nga lesson no nga tun-an naton ang mga strategies ni Paul kung paano niya na-reach ang mga seemingly unreached nga mga tawo no nga kay ang mga Athenians sabi ni pastor mga maalam ni sila Yes. mga maalam ni sila nga tawo pero ignorante sila when it comes to spiritual things. Amen. Namo ni siya ang mga strategiya ni Pablo nga aton tun-an kag isa man ini siya ka reminder sa aton, constant reminder sa aton nga ang aton nga pagpanaksi hindi lang kita magpabilin sa aton nga comfort zone. Comfort zone. No magwa gid kita ya para sa ginobra ni Pablo nga Yeah. kay Pablo ya mahapos lang magpanudlo sa mga Hudyo ug sa mga Gentile believers nga daan pero ari ya hindi mga believers ang iyang ginwalihan diri pero kita gina-remind man nga amo man ang obrahon naton Yeah. para sa kay Pablo. Yes. Sir Doc Raf, ano imo na talupangdan kag aton nga ginapaabot sa sini nga semana? So, ang ginatun-an naton diri ang strategiya no ni Pablo. Kung aton mabasa kag matun-an ang kinabuhi ni Pablo Doc, every time nga magsulod siya sa isa ka lugar, ang una niya gid nga strategy magsulod siya sa mga templo, sa mga sinagoga no, sa mga Hudiyo. Diri lang gid ni sa kapitulo 17 no, diri naton mabasa nga si Pablo daw himo siya sang bag-o na naman nga strategiya. Kag this time why siya sa sulod sang sinagoga pero ara siya sa agora, no? Public Marketplace, market, yeah. no? Ang ginahambal diri nga ari di ang mga tao nga nagkalain-lain ang ilang mga filosofiya, worldview sa kinabuhi, hindi sila mga Hudiyo, no? Hindi man sila mga Christians nga may background sa Christianity. Pero sila tanan sumala pa sa atong leksyon, may filosofiya nga nakuha nila alin sa Stoic kag sa ano tong isa kagaina Europa, Gens. Epicureans. Epicureans. Yes, ang Epicureans kag ang Stoics. So amo ini ang mga philosophers nga ara sa atin karon nga aton karon tun-an kung Yeah. ano ang ilang concept sa Ginoo, which is very different from Yes. the Jewish people. Yeah. Pero at least bisan diferente kay bisan layo kayo, badal si Pablo nakakita connection. Yeah, Yeah, yes. okay, and that's it. Okay, ari kita sa aton sa Sunday. Sir Matt, may gamay ikaw nga naibalan background sining lugar nga Athens dito sa Greece ni siya. Sa akon nga pagbasa pastor no, may nabasa ako isa ka saying halin sa Roman writer nga it was easier to find a god in Athens than a man. Oh. Meaning ang Athens ini punaan gid siya pastor sang damo-damo gid nga mga Dios. No grabe gid kag sang nagkadto si Pablo didto sa may sa Athens nga ini kag kundi bisan di man siya nga lugar ang una nga ako nga nakita gina-assess ni Pablo ang cultural background sang tawo diri. Kag nakita ni Paul nga ang mga tawo diri grabe ignorante gid sila ya when it comes to God no sa kamatuoran o kun sa reality sang Dios nga tuod-tuod gid kay sila nagasimba sila sa wala nila nakilala nga Dios. Ng Diyos. Then ang ginhimo ni Pablo tungod nga nakita ni Pablo nga makaluluoy gid sila no he moved with compassion sa mga tawo. That's why nga ang compassion ni Paul nga ini amo ini ang nagtulod sa iya pastor nga magwali siya didto. Yep. Meaning naluoy gid siya kay suno gani sa kay Pastor Toledo bala sa amon nga lesson nga ang compassion hindi lang niya balatyagon mo kundi nga conscious act ini siya nga maobrag kita sang butang kaangay sa ginobra ni Pablo agudto nga makabulig kita sa inang tawo nga bululigan gid. Yeah. Ang compassion is not just a feeling or something na naluoy ka na palang naigugma mo, but it is something ongoing nga imo gidya ginim. Yes, Doc Raf, ano pagid ang imo mahambal sa background sa Athens? So, diri akon padayon nun ang akon nga ari si Pablo pag-approach niya sa Athens, no. Nagahuna-huna siya kung ano nga approach ang iya nga gamiton kay again si Pablo isa ka misyonaryo. Yep. Kag sa kadamo na sang iya nga mga na-missionaryan, damo naman ang na-counter niya.
Pero ang aton nga leksyon nagambal nga sa dira nga ara siya sa mga Hudiyo lain nga approach ang iyang gigamit kag sa dira nga nag-abot siya sa Athens nakita niya nga daw kalain man ini nga mga tao diri lain man ila kultura labi na sa gambal nga kadamo ni sa ila sang Ginoo diri mo nga idolatry worship. Siyempre ang Athens is the capital of Greece. Di ari gid diri ang center of civilization. Kag ari diri ang kung sa kuan pa do amo gid ni diri ang sentro sang tanan nga mga kaalam, tanan siguro nga mga ginahimo sang tawo nga product sang ilang nga mga kaalam, no? So ari si Pablo nagahuna-una sang bag-ong approach. Sang lain na naman sa iyang una-una, he needs another approach. So actually amo man ni pastor no, aton mga kita mga ano man ta tanan ta ginasugo sa Ginoo as missionaries, no, nga in every place lain nga approach ang kinanglanon. Pananglitan diri kita ya sa Bacolod, mga Ilonggo diri ang mga tao, no? Magtabok ka dito sa Piak, San Carlos, Bisaya na dito ang mga tao. Although pares-parehas lang ang kultura, pero sa language siyempre mag-change ka strategy. Musugot ka og dili mo binisaya na pud ka dito. Alam ko mga Ilonggo sa Cebu. Di ba not welcome yung. Yes. Yeah. Kag isa pa gid nga that's correct Pastor Raf and Sir Matt. Ang isa pa nga ako nakita diri as what Sir Matt mentioned nga ang Athens is a place where you can see more gods than people. Okay. They are believers of God. Pero ang punto lang kay hindi nila nakilala ang Diyos nga ilang ginapatihan. Pero by nature ang mga taga-Athens are religious. May Diyos sila ginatuan. Kag isa pa gid nga unique Doc Raf sa Athens kay ari diri ang melting pot sang mga philosophers, mga people known to be intelligent, educated during their time. Si Pablo daw wala man nagkukunukon because on the first place lawyer man siya. Balo man siya sang logic, balo man siya sang mga philosophy. So isa na sang mga nakadasig kay Pablo to enter and to associate with them. So, nagkadto si Pablo sa agora, sa marketplace, sa common place, sa public place, where people dira daw wala sang ibang obra, sige lang istorya, sige lang debate, so forth and on. And then Paul went there, kaya at least nagpakig-intra man siya. Do you have something to add, Sir Matt? Amo na pastor no nga ang first gid nga nagtulod kay Paul nga mag-ubra sa buluhaton ini is his compassion. Yes. Amo gid na siya. Nga sa aton man nga kinahanglan may balatyagon gid kita ya agud tumangin effective kita nga workers sa aton Ginoo. Sila isang Biblia diri sa gibasa ko. Yeah. Karon si Pablo samtang nagahulat sa Atenas naakig ang iya espiritu. Sang ginatan-aw niya ang banwa nga puno sang mga Dios-Dios. So amo na siguro paano na siya i-reconcile ang synonym sa compassion kag naagig ang espiritu. In which ambot kung ano ni pag-translate pero ano dra sa English distress no distress man no meaning to say kung sa kwan pa daw na trouble siya. Ano ka Natublag siya. natublag ang iyang una-una. Actually dog nag-aabot man ni sa aton kung kaysa mo like for example no one time pag-abot ko gid first time ko sa Thailand no first time ko sa Thailand kay nagbisita kami sa mga templo so imo magkita approaching ka pa lang kadalag ko na sa mga Diyos mga actually mga images no kita nimo sa dalan mga images then makita nimo mga tao bisan wala na ulo ang bato nga image pero tuko-tuko lang gyapon ginarespeto lang gyapon ang ina nga image so do kung kaysa do kaluoy mo. Naluoy ka nga Nakig ka. That's the word namin. Ugot. Daw na ugot ikaw sa mga paghitabo sa kalibutan nga amo ini. Nga amo ni in which
Kay siguro, inosente gid. Mm. sa aton normal lang na sa aton pero sa ila wala to ya. Kaya why gid to ya sila ya. Mo muning natabo kay Pablo eh. Ang ganahan ko diri is nga feeling is may ara siya concern, Concern. no sa mga tawo nga kinahanglan gid maluwas muna nga why gid siya kapugong siling sa Biblia nakigbais siya sa mga Hudiyo kag sa sini nga mga philosophers. Para ma-reconcile siguro Yeah. na doon, Pastor, no? Naakig si Paul sa nagakatabo sa sitwasyon, pero naluoy siya sa Yes. tawo. Yeah. Naakig siya nga naluoy. Tiyan mo man na, bisan diri sa Pilipinas, mo man na, may tao nga kaludluhod na sa igad sandalan. O, daw, naluoy ka, pero daw may kaugot ka nga ba, tani, ini ko tao. Kung nakibalo lang sa kamaturan, di ko that been better kag at least manami ang ilang pag-alagad sa Ginoo. Wala gid kita sa dako nga time. Sa Monday, Pastor Raf, si Pablo dito sa Areopagos. Areopagos. Okay. Ano ni ang Areopagos? Kag nga ang ginpatawag siya, gindala siya dito. So kung imong tun-an ining Areopagos do amo ini ang silingpan nila ang Pagos halin siya sa pulong Big Rock, dako nga bato. Tapos ang Aris amo na siya ang pangalan sang gods dito sa ina nga lugar. So ina nga Areopagos do dedicate sa Aris, God. gods nga si Aris, no, in which isa ini ka lugar nga sa diin daw ano siya bala podium nga bato Bato. kag diri ginadala kag daw diri guro ang sentro sang debate permi Debate. no No. kag Kag judgment. kag Pag judgment kag paghukom amo ni ang lugar nga ning Areopagos. So diri ginbutong sa mga kaya actually Areopagite. pagkabati sang mga Stoics, philosophers, kag Epicureans, no? Ini nga kag mga philosophers nga amo tong ginapanghambal ni Pablo, ginguyod siya dito sa Areopagos kag pamangkot Discuss, siya, no? ginambalan siya kung pwede ambalan mo kami. Kung inabalang imong ginapahambal, tuod bala na. Ti gani ang description ri sa Ilonggo kanami. Gid ano bala ang buot sing ganon sang ginambal sining buraan. So tawag nila si Pablo, Pablo Buraan. Buraan, no? Ah. So para sa ila isa lang si Pablo sa mga philosophers nga maalamon nga tao nga naga-istorya, no? Amo na nga sa giambal mo gay na Dok, daw confident lang si Pablo nga bisan butungon sa dito sa Igad Areopagos. Matubangon niya ng mga tao. Kay maalam siya. Alam siya. Pero sumala sang istorya nga hindi ang kaalam niya amo ang nagamit niya sa sinang panahon. Ang iyang experience siya samtang nagalakat siya sa banwa sang Athens, sa siyudad sang Athens, ang mga nakita niya, ang mga na-experience niya dito, amo ang nagamit niya with dictation kag tabang sang balaan nga espiritu. Amen. Yes, sir, Matt. Ano pa imo na talupang? Kati ang lugar ning atin si mga lugar isang philosophers, diri naghalin sila ni Plato, sila ni Aristotle, sila ni Socrates, no damo ni meaning sa pagtiner dito ni Pablo na notice ni Pablo nga mga wisdom lover gid sila. Kati ang philosophy no philia and sophia no love and wisdom siya. Then si Pablo wala yan nagwali about sa doktrina. Wala siya nagwali about nga hindi ni pagkauno ng amuni ang aton nga obrahon, kundi nga ang ginwali ni Pablo is Jesus Christ and resurrection, which is nga nagdakop ini sang interest sa mga philosophers nga ini. That is why ginguyod nila si Pablo pakadto sa Areopagos nga ini abi sugiri kami kay sa akon nga pagtanaw diri nabalaan ni Pablo nga ang iwali ni Pablo about kay Jesus kay ini magadakop ini sang interest sa mga Areopagites. That's why nga gidala dito si Pablo hindi para nga i-try kundi nga para nga makipagdiskusyon kag interested sila sa kung ano man ang wisdom para kay Paul. Ang primero si Pablo dito lang sa marketplace, sa plaza. Dulo debate sa ila, tugda pa kon aton. Pero samtang tugda siya, nakita nilang wisdom ni Pablo. Nakita nila nga there is something
sa iyang nga baba, sa iyang ginapangambal. That's why gindala nila dito sa Areopagos, kay dito ya ang lugar nga dito ang formal na ya nga daw may mga delineation na daw may ara na bala nga May forum. may forum na kagti ina nga lugar dedicated for that purpose. Na sang didto na si Pablo isa mo tong isa nga na kanya. Sa aton nga Wednesday Tuesday ari diri ang isa ka connection nga ginhimo ni Pablo ini ang to the unknown God. Docraft. Oo, nga dira nga ang dira gid nag-angkor, dira nag-angkla si Pablo sa iya nga mga pagkonbensi o kon pagpresentar sang iyang presentasyon. Actually, ini nga teksto sikat ini siya sa mga among missiologists kag sa mga nagahimo sa mission. In a sense nga isa ni siya sa mga teksto sang ginatawag naton nga contextualization no nga kung ano ang makita mo sa isa ka lugar, hindi mo kontrahon diretso, Okay. but rather imong pangitaan sang mga Pamagi. butang nga common sa ilang beliefs kag sa imong nga beliefs para nga hindi ka makontrahan, rather makakonect ka dito sa ila. So ari si Pablo no, iya nakita ang ining actually inscription ini dito sa iyang nagyan sa isa sa mga altar nga iyang nagyan kag nakabutang dito to the unknown God. Actually si Pablo nakaibalo siya kung ano ang mga pagtulunan sang Stoics kag Epicureans kag iban nga mga philosophers dito about sa Ginoo para sa mga tao nga ini abi ang Ginoo is cannot be known. No, isa na siya sa issue sa philosophy. Can God be known? So Kay kung nabalaan mo ang God, he's not God anymore. Amo nang ila punto. yes. Kag lain kaayo ang ilang nga concept in a sense nga ang God para sa ila is just simply an idea, you know? Nga dili siya bala pwede hibaluon, nga hindi siya pwede hindi siya personal God na pwede nimo ma-encounter, hindi pwede. So amo to ang starting point nga naka-interest sa ila actually kay ti ang ila nga concept sang Ginoo is very different. Oo. Hindi mabubutang ang Ginoo sa imo utok mo nang ila punto. Yes. Para sa mga Stoic kung maghimo ka lang sa mga manami nga virtue, okay gid, no? So to the unknown God, ang punto ni Pablo diri sumala pa sa aton leksyon nga ang ginamin ni Pablo diri nga ini nga mga tao nga giya ginatubang may Ginoo kag nakakilala sila sa Ginoo, kabalo sila ko nga may Ginoo pero hindi lang nila kilala. Hindi kilala. Amo lang gid ang missing gap dira. Actually dok sa pag-study ko sang philosophy, bisan si Origin, iban nga mga philosophers, may ara silang pagtuo may tungod sa Ginoo pero hindi lang nila ma-explain kung sino nang Ginoo. Hindi nila matungkad ba sa philosophy kay ti way mas laga ba sa Biblia mo. Hindi nila matungkad sa philosophy. Ang ila lang ang ginabasihan sumala pa sining mga Stoic nga ining kalibutan naton may ara nga mga maayo nga prinsipyo kag ining mga maayo nga mga prinsipyo natural nga mga prinsipyo dira sa nature nagakahulugan ini nga may ara someone nga pasiugda sini nga cause nga nag-exist ini nga mga maayo nga butang sa kalibutan kag ina nga maayo nga someone amo ni ang ginamin ni Pablo nga unknown God para sa ila. Yes sir Matt. Nananian ako sang strategy ni Paul diri kay wala niya ginsight ang mga negatives nga ginahimo sa mga tawo didto. No, ang prinsipyo bala diri nga nakuha ko pastor amo ang first words matter. Kay kung nag-cite si Paul sang negative about sa ginaobra sa mga Athenians, wala na to sa mamati siya pastor. Wala na. Ti sa aton bilang kabahin kita sang mission sang Ginoo, hindi kita mag-atake sa ila nga magpalagyo kundi nga pangitao naton anay kundi ang kiliti nila. Agud to nga makapenetrate kita kung paano naton mapakilala ang tuod-tuod nga Dios sampaw o kon ibulos naton sa ila nga anon hindi nila kilala nga Dios. Kag
amo ni ang ginimo ni Pablo, nangita siya sang common ground, common where ground. both ang iyang audience kag siya makatindog, and then common talking point nga diin makasugod siya sa paghambal nga acceptable for everyone. Oh, amo na ang silang ni Pablo nga ang magmantener kita sang pag-alagad sining hindi naton makilala nga Dios nga may-ari nga Dios nga nag-alaga nga ato na ibalan. Yes. And then amo na. So sa Wednesday introducing a new God. Okay. So amo na ni ang unknown God versus the known God. Pastor Rap, ano ni ang imong mga contradiction or similarities sining duha ka mga ginapresentar ni Pablo, unknown versus the known? So, ang strategy is, naghimo si Pablo sang link, common ground, and then later on, gin-offer niya ang different side, you know. Actually, ma-appreciate nato ni siya nga method, no, mga kauturan, kung we will work or mag-participar kita sa buluhaton, labi na gid sa mga tao nga unreached, ang mga tao bala nga ay pagid bala na kabalo la pagid idea, no. Amo ni ang style like magsulod ikaw sa mga Maranao, mga Muslim, let's say makadto ka sa mga Buddhism, Hinduism, or makadto ikaw sa mga, so amo ini ang style, no. Ang nakanami diri is sa nakita ko nung gin-contrast ni Pablo ang unknown God sa iya nakilala nga God. And actually, ang kalainan lang gid, no, sang God ni Pablo sa God sa mga kwan is ang God ni Pablo is a creator God, no, a creator God, a God who is willing to be known. Hindi lang hindi tago. hindi lang nga ang tao pwede makahibalo sa iya, pero a kind of God nga gusto siya nga ang tao makabalo about sa iya, no. Kag gina-contrast ni Pablo ang idea sa mga philosophers, labi na sa pagkilala na sila sa God nga ang ilang Ginoo is may mga Ginoo abi ang mga Greeks nga nagaakig, no? Nagaakig, so kinanglan i-appease ang ilang kaakig, no? May mga gods man nga cruel nga. So ang ginapaintindi ni Pablo, ini yang Ginoo ya gugma niya. Amo niya ang nakanami sini. Kag sumala sa tong leksyon, may nagdawat, may nagsalikway, pero ang ganahan ko diri, ging klaro ni Pablo nga bisan isalikway nyo, at least nakilala nyo. Naibalaan nyo. Tuod na Dios. Yes, sir, ma'am. Kanami lang sang amo na amal ni Pastor Carado gali no nga gin-contrast ni Pablo ang unknown God nila kag sa Dios nga gugma nga creator siya. Pero gusto ko lang nga i-drive diri ang ginhimo ni Pablo nga before ni Paul ginpakilala ang God of love nga ini, gin-complement, ginhatag ani ni Pablo sa ila ang complement agud to nga magka-interest sila. Kay kung wala sang complements dito, pastor, hindi man to sila mamati about sa Dios nga iwakal ni Pablo. Yes. Then paghatag ni Pablo sang complements sa ila, may mga sunod-sunod tapos gin-introduce na ni Pablo ang tuod-tuod nga Dios. Kag sang nakabati na sila sang tuod-tuod nga Dios, ginwarningan sila ni Pablo about sa ginatawag nga konsekwensya kung i-reject nila ining Dios nga tuod-tuod. Wala na sila sang mahimo. Oo. Yeah. Ano ba? Yeah. Kag kung aton gid i-dig deeper ang versos ang duwa ni ang siling ni Pablo ya inyo Dios ya matunto na Dios cruel ini nga kag wala niya nagapanaog nagahulat lang ang Dios ya nga matuod, Dios ya nga nagpanaog kag nagpalapit pagid sa katawan, nagpatawad, mahigugmaon, so forth and on. Why nagkita panahon? Crossing the line. Ano ni Pastor ang simple nga imo na talupang dandre about crossing the line? So, ako ni nga, a line can be a bridge. You know, ang ginahimo sa missionary is to build bridge, no? Pero ang ako diri nga mahambal is sometimes damo sa aton madamo gid sa aton manami maghimo sang bridge, maghimo sang line ba, no? Pero wala taga-tabok. Usually igo lang ta maghimo sa bridge, no? Why taga-tabok?
Kung kaisa isa nakatuig nga hinimo ay naton ka bridge. Why Bridge lang gyapon ang nahimo. Way gid taya gahambal kung ano tuyo ta. Ang nakaganahan ko di sa aton leksyon, si Pablo ya sa encounter nga na, way na hindi nabtan siniman na, hindi na mabtan binulan. Sometimes bala like maghimo ta mission sa syudad, di ba? Kinanglan pre-clinic Mga bridge. mga bridges mga lines, pre-clinic ka, mag-feeding ka, libre tuli, iban-iban pa nga mga ginahimo. Pero actually pagkatapos na why isang follow up, wala sang kung sa kwan pa igo lang ka nag-build some bridge, why ka nagtabo. So it's time to cross the bridge. Amen. And cross the line. Yeah, amen. Yes, Sir Matt, kanami. Kaya ang line pala diri no amo sa ang common ground. Kag si Paul, wala gani ni Paul gid gamit ang biblical, ang Old Testament, ang biblical principles una, kundi ang gin-quote ni Paul ang mga sinulatan man sang ilang nga mga philosophers. No, pagtapos amo ni siya ang gingamit ni Paul as line nga maka-cross si Paul didto. And praise the Lord nga pagtapos ni Paul wali, hambal ni pastor nga kinanan pagtabok mo walihan mo. Pag-create mo sa bridge walihan mo pagtapos wali, may ara nga wala nagpati pero ang manami agad kay ang mga membro sang eryo pagwas ni mga eryo pagais ini damo sa ila ang nagpati kay naging believers sila sang Ginoo. Kagdi may gamay nga congregation nga nahimo dito sa Athens sang si Pablo wala pa naglakat kagdi sa iya na nga pagkadto sa ibang lugar. There was a group of believers nga napundar dito. Mga utod way nagid kita time, sobra na kita. Magayon na lang ko sa kay Sir Matuna sang iyang summary and conclusion. And then eventually si Doc Rafi Carado. Nakaibalo kita pastor nga sa tagsa-tagsa ka mga wali nga aton nga gina-engage no hindi man tanan nga nakabati ma-convert siya. Pero hindi man na aton nga work ang conversion nga ina. Pero gusto ko lang nga i-remind sa aton tanan-tanan nga kinahanglan kung ano man ang pamaagi naton sa evangelism, walihan gid naton, ipakilala gid naton sa ila ang Dios. Kung hindi ba sila magpati, at least nga nakabati sila sang mayong balita kay amo ina siya ang isa ka pamaagi nga magbalik na aton Ginoo hasta nga makapauli na kita sa aton tutuod nga panimalay. That's correct. Yes, Doc Raf. Gusto ko lang ining quote ibilin sa aton nga mga kauturan. Siling Padre sa page 298 sang aton lesson, instead of continuing to plow the mission fields with traditional methods, Siling Padre, we need to be flexible, resourceful, and open-minded in regard to new and even unfamiliar approaches to God's mission. Muna nga, hindi kita madlok. Aton gid aton gid i-allow open-minded kita for new approaches just to reach the unreached. Yes. Amen. That's correct mga kauturan. Kinanglan gid nga aton man gamiton ang strategiya ni Pablo to reach the unreached. And God, hindi kita mahadlok mga kauturan because we have the talents, we have the resources. Ang aton lang gid is guts and compassion to reach the unreached. Sa hindi pa si Pastor Carado magpangamuyo mga kauturan, ako na nailiwat pasalamatan ini aton mga sponsors. Ang mga mag-asawa Mark and Meryl Mendoza, John Luciano and Goldie Juligi, Doctors Irwin and Rhoda Hardenico, ang mag-asawa Herbert and Evelyn Tamoni, ang mag-asawa Doctors Norvin and Rosalina Hibieso, Jet and Susan Caro, Iboy and Jessica Malabanan, Johan and Myla Susana, ang mga maglutod Alex Federo and Sister Gina Federo Ilomar, ang mag-asawa Ido and Femidon Van Dest, si Marlubel Hirota Lorin, ang akong mga palakaisahan Marlene Jimmy and Annie Litreño. God bless you sa inyo pagsuporta sa inyong programa. Yes, Pastor. Mga moyo kita, nagapasalamat gid kami amay sa siningatak na siningation nakahimo kami sa pagtuon sa imong mga pulong, labi na gid sa mga strategiya may tungod sa pagpangwali sa maayong balita. Kabay Pagino, i-bless nimo ang imong
mga leaders sa kaiglesiyahan nga kag tanan nga mga membro sa iglesia nga imo kami tagaan pagigid sang mga kaalam sining ulahi nga mga adlaw sa pag-reach sa tanan nga mga wala pagid na reach sa imong gospel. Kabay Pagginoo imo padayonon sa pag-bless ang ini nga programa upod sa tanan mga sponsors sini Yes, kag tanan mga kauturan nga nagapadayon sa pagsuporta kapag pamati sa sini nga leksyon. Amon ini ginatugyan sa imo sa ngalan ni Kristo nga manuluwas. Amen. Amen. Amen.